Sa number 3, Ascenso Plus ang luyag ipatuman ni 3rd District Congressional Candidate Javi Benitez sa iya ka distrito para mas mapatin-ad pagit ini. Yaring report ni Nico Delfe. Halin sa Grand Caravan, gindag sa gihapon sa mga supporters ang meeting di avance ni Mayor Javier Miguel Benitez nga karon nagapapili sa congressional elections sa 3rd District ng Negros Occidental. Mga local performers ang naglingaw sa mga tumalanaw nga nagtipon sa Victoria City Public Plaza. Kabayan sa kinpromisa sang alkalde nga malabawan ang mga hinimuan sa iya amay nga si anay 3rd District Congressman kagkaron Bacolod City Mayor Albi Benitez kag tiyo nga anay Congressman kagkaron TESDA Director General Kiko Benitez paagiman sa Ascenso Plus program. Ang ato nga gusto sang padayon nga legacy sa mga Benitez kag Ascenso ang ato nga igusto sa plataforma para sa tercer distrito ay ang Ascenso Plus. Ang Ascenso Plus magadala sa tangible kag mga intangible nga progress. We will invest in health. Bangod nagapati kita. Kada komunidad deserve some proper care. Upod sa congressional candidate ang iailoy nga si Dominic Benitez, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Gubernatorial Candidate Joven Alonso. Nagupod man sa meeting di avance ang mga kandidato sa idalom sang Ascenso slate sa Victoria City, Talisay, Silay, Banwa sang Ibi, Magalona kag Murcia. Ang pagpabaskog sang climate resiliency kag pagduso sang integrated digital portal para sa 3rd District kabahin siya nga mga handom. Dugang diring pagtukod sang daycare centers sa mga barangay, Indigenous Multipurpose Center kag Metro 3rd Learning Center. Aton man iduso ang digital democracy sa bilog nga tercero distrito kag isa ka integrated nga digital portal. No, ang muli ang mga service ang window may access to national agencies, bridging the LGUs closer to the national offices. So ang gusto naton bilang isa ka representante, hindi lang magarepresentar sa mga LGUs na sa national government, but gusto bagid naton ang national government mapalapit sa atong mga LGUs, mga cities ug banwa. Ang pagtukod sang dugang pa nga mga road network kag infrastructures para mapahapos ang pagbiyahe kag mapalambo pang turismo pati ang pag-establish ang urban drainage system para mapahaganhagan ang pagbaha ang iyaluyag mapatuman. Nico Delfin para sa DGCast Negros.